Bakulod nun nga head coach kag trainer na nagserbi anay nga waiter sa isa ka resto. Ang karon may kaugalingon na nga sports academy sa abroad. Naging kabahin sa iyang mga players ang karon katapo na sang national basketball team kag nagahampang naman sa UAAP. Aton siya kilalahon sa sining episode sang Bida sang Liga. Hindi lang mga local ball players ilabi na mga PBA prospects ang nagapasimpalad sa abroad bangod sang maayo nga financial opportunities nga na-offer sa mga ligang labas pati na sa pocket competition sa iban nga pungsod. Sang 2019, nagdesisyon ang basketball coach kag trainer nga si Eugene Upuan nga bayaan ang coaching job sa mga universities kag colleges sa Bacolod para sa handom nga mas mapatinad ang pagpangabuhi sa ila pamilya sa United Arab Emirates. Si Eugene ang karon nagaserbe nga coach kag co-founder sang A to Z Sports Academy. Siya man ang sa likod sang kadalagaan sang Dubai Patriots, ang Filipino basketball team nga naging kampyon sa mga grassroots competition sa national kag international competition halin sang 2023. Hindi man naging mahapos ang iya pagsugod trabaho sa abroad. Inibangod wala pa man siya naka-establish sa profesyon, ginsugata na siya sadto sang hangkat sang COVID-19 pandemic. Istorya ni Eugene nga sang nadulaan siya sang trabaho sa una nga sports training academy, ginkinahanglan niya nga magtrabaho bilang waiter sa restaurant para lang masabat ang kinahanglanon sa iya pamilya nga iya ginupod sa abroad. Halos naglabot man sa punto nga i-give up ni Eugene ang passion sa coaching kag basketball. Tubtob nga nabuligan siya sang abyan nga Pinoy nga makabangon kag matukod ang A to Z Sports Academy. Meron kaming affiliate clubs also from Philippines registered from Samahan Basketballista ng Pilipinas, which we have exchange program. It's a progression program. Hindi siya yung monthly basis lang. It's a 11 months program designed para magkaroon ng progression yung mga bata. Sumugod sadto, mas nangin dedicated si Eugene sa paghana sa mga kabataan kag mga pamatanon nga mga basketball enthusiast sa mga Filipino community sa Dubai. Halin sa basketball, nasuguran man nila ang training program sa iban pa nga sports discipline, kasubong sang badminton kag volleyball. Kailangan talaga mag-umpisa tayo from the very first start, and yung success noon, yung may progression talaga dito sa A to Z Sports Academy. Hindi lang man mga local players nga gikan sa Negros ang natagaan sadto sang oportunidad ni Eugene para malabot ang handom paagi sa hampang nga basketball. Magluwa sa mga players nga karon nagahampang sa MPBL na tigayon man nga nakaproduce ang high caliber players sa UAAP ang A to Z Sports Academy. Pareho na lamang nanday LA Andres nga kabahay na karon sang UP Fighting Maroons. Nangin parte man sang Patriots ang kilala nga UAAP Most Valuable Player nga si Kevin Kiambao nga karon katapo na sang Gilas National Basketball Team. My experience is fun because I'm able to go to different countries like Singapore, Qatar, Philippines to showcase my other talents in the other countries. So yeah, experience is fun. Able to learn new stuff that I didn't know, and coaches are really fun to be with. As a community, everyone is welcomed here, especially if you're not Filipino. We're all friendly here. We're able to support you. We're able to give you more tips. Especially the coaches, they're able to give more feedback on how you play. Para kay Eugene, ang pag-guide sa mga young athletes among ilang nga misyon. Bonus na ang makita sa mga kabataan ang resulta sa ila training kung paano sila nag-develop hindi lang bilang winners sa hardcourt, kundi pati na sa ila pagpangabuhi. Time out kita na sa mga issue kag problema. Kag saksihan nato na mga highlights kag maaksyon yung mga pahampang pati na mga istorya sa mga paghimakas kag kadalanan sa aton nga mga lokal nga atleta kag mga legends sa sports. Dili lang kundi all out ang aton mga bida sa liga.